Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Bitaw ginapausisa sa karon ang dugang pangitya mga resibo nga gin ballpen lang hinagod may baluan kun bala tampered o kun ginarito kay man. Ini kasunod sa reklamo sa isa ka janitor nga ginarito kay ang iyang nga resibo. May report si Nico Delfin. Kasunod sa reklamo sang rider nga naisyuan sang ginaligar ginritoke nga resibo sang kahera sang City Treasurer's Office sa isugid mo kay Mayor, may pila pa ka mga traffic violators ang nagpalabot man sang reklamo sa talatapan sang Bacolod Traffic Authority Office. Kabahin din mga resibo agin ballpen o kun manually issued bisan pa mayara sang kuryente. Ginsiling na ni City Treasurer Arlene Memoria nga makabig isolated ang kaso sang ginaligar pagretoke sang resibo. Pero para kay bitaw Deputy Chief Jose Antonio Robelio, nagakinahanglan nga mausisa sang matulid ang magin ballpen nga resibo agud masiguro nga nagasanto ang nagakadto sa collection sang syudad sa ginbayad sa mga violators sa satellite office ang City Treasurer's Office sa bitaw. Halin sang una, ano ni kadalom ang iyang modus? Amulan ni or may ari pa? Kaya halin sang November, pakadto subong, siya lang ginadaya ang amon cashier. There might be a day or two nga may nagbulo sa iya because of her day off or on leave siya, pero siya lang ginadaya. Ang City Legal Office natala na nga maga-issue sang show cause order batok sa cashier nga regular employee sa tion nga makabalik ini sa trabaho sa madason nga simana. Once na makompleto na namon kag ari naman di ang kay ma-issue kami guro show cause kag preventive suspension. Pila ka days sa tayo? 60 days ang gravity ni isang falsification is termination ni sa service. Nagwa nga sang Abril 18, nagbayad sang 1,300 pesos nga multang rider para sa violation para sa no helmet kag no driver's license. Pero nagwa ang ballpen sang kahera. Ang ginduga nga number 1 sa 300 pesos nga computer printed sa resibo agud mangin 1,300 pesos. Napatod sang bitaw nga 300 pesos lang ang nagsulod sa collection fee sang syudad. Ang pamunuan sang bitaw ang nagrecommend na nga maislan siya sa pwesto samtang nagapadayon ng investigasyon sa cashier nga isa ka regular employee.